Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:09. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by HCS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Huwebes, Marso 26, tuig 2020. Makitaan kag mabatian man live sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kagini naman si Aksyon and Defensor. Kagkaroon para sa aton mga headliners, una sa balita lokal, probinsya sa Negros Occidental ipaidalom sa enhanced community quarantine sa Marso 30. Bayaw sang napatay nga konsehal tungod sa COVID-19 sa Negros Oriental, nagpositibo man sa masakit. Sa aton mga nagapanguna nga balita, National Health Secretary Duque ginpanginwala ang aligasyon nga nag-intra siya sa issue ni Pimentel o ni Senator Pimentel kag sa pamunuan sa Makati Medical Center. Senator Sonny Angara nagpositibo sa COVID-19. Sa Balita International, mga foreigners sa South Korea i-deport, residente nga magbayular sa self-quarantine, pasakaan sang kaso. Sa aton balita sports, veteran coach Aric Del Rosario nagtaliwan na. Sa Balita Entertainment, fashion designer ginhingi ang bulig ni Angel Oxin para mapalambot sa mga medical workers ay ginhimo nga mga PPE. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:11. Detalye sa mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one
has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:15. Kagkaroon sa detalya sa aton mga nagapangunang nga balita lokal. Ginpermahanan ni Governor Eugenio Bong Lacson ang Executive Order number 2020 Series of 2020 nga nagapaidanom sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental sa Enhanced Community Quarantine o kon ECQ. Sa lima kapahina nga EO, nasaad nga ang ECQ mag-aumpisa alas 12:01 sang kaagahon Marso 30, tubtob alas 11:59 sang gabi Abril 14. Sa sini nga period, ipatuman ang istrikto nga quarantine sa tanan nga panimalay kag tugutan nga magkagwa ang isa lamang ka persona sa pagbakal sang importante nga kinahanglanon pareho sang pagkaon kag bulong. May mga naka-uniforme nga otoridad nga amo ang maga-implementar sang quarantine procedures. Ang mga pribado kag establisimento nga nagabaligya sang importante nga kinahanglanon amo lamang ang tugutan nga magkabaligya. Ini nga mga establisimento ang ginamanduan nga magpatuman sang skeletal workforce sa diin hindi dapat maglapaw sa 25% sang ila regular nga plantilya agud nga makapadayon sang operasyon kag mapasiguro ang istrikto nga physical distancing measures. Ang mga empleyado sini ang dapat man nga magpatuman sa mandatory quarantine sa sulod sang ginatrabahuan. The idea here is to do this province-wide. After signing, I will also inform my colleague in Negros Oriental of what the province is doing. Definitely, na tayo, skeletal force. For those employees that live outside of Bacolod, they can work at home. For those employees that have underlying conditions, can also work at home. Ang kabahin sa pagpahayag ni Governor Eugenio Jose Lacson. Angot sa gihapon sa mga balita, dumilian naman sa pagbiyahe ang tanan ng mga public utility vehicles sa implementasyon sang Enhanced Community Quarantine sa bugos nga Negros Occidental umpisa alas 12:01 sang kagahon Marso 30, tubtob alas 11:59 sang gabi Abril 14. Sandik sa executive order ni Governor Eugenio Jose Lacson, ginmando ang mga local government units nga maghatag sang ECQ pass sa isa ka miyembro sang kada panimalay nga mong otorisado nga makagwa para magbakal sang pagkaon, bulong kag iban pa nga kinahanglanon. Ini nga persona ang pwede nga makagamit sang transportasyon pareho sang bisikleta, tricycle kag iban pa nga mga four wheels vehicles. Dapat man nga mag-implementar ang mga ini sang sistema sa pag-deliver sang food packs kag iban pa nga importante nga kinahanglanon direkta sa mga puluyan sa tagsa nila ka mga barangay.
Dapat nga i-issue sa isa ka physically able nga tawo kada panimalay ang household quarantine pass. Permado sang barangay kapitan kag may ngalan sang gin-isyuhan. Ini ang nakasad sa executive order ni Governor Eugenio Aksyon nga nagapaidalom sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental sa enhanced community quarantine. Ini amo ang magaserbi bilang identification sa isa ka persona para tugutan nga magkabakal sang pagkaon, bulong kag iban pa nga mga kinahanglanon. Ginamanduan man ang mga opisyal sang barangay nga magpatigayon sang house to house nga magaparagtag o kung nga pagpanagtag sang IDs kag relief packages. Sa bahin naman sang food kag cash assistance, ginpangabay ang mga local government units kung LGUs pagi sa ila local social welfare and development offices nga buligan ang mga pumuluyo kag mga tawo nga nawad-an trabaho sa ila lugar. Ilabi na ang mga daily wage earners kag no work no pay workers sa quarantine period o kung state of calamity. Ang mga LGUs ang ginhatagan man sa otoridad sa paggastos ng ila quick response fund sandig sa rules kag regulations ng RA 10-121. Sa katapusan nga balita lokal, ginkompirmar naman ni Negros Oriental Provincial Health Assistant Officer Dr. Leland Estacion nga nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka patient under investigation nga napatay sadtong Martes. Nibaloan siya among sister-in-law ni patient number 39 nga among konsehal sa Negros Oriental nga nagpositibo sa virus sadtong Marso 11. Samtang ang utod ni patient 39 kag ang 40 anyos nga PUI ang napatay naman sadtong Miyerkules kag nagnegatibo naman sa virus. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:20. Detalye sa mga nagapangunang nga balita nasyonal pagkatapos lamang sa mga ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang mga aksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agud manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
Magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang bantana. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:24, kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapangunang nga balita nasyonal. Ginklaro ni Health Secretary Francisco Duque III nga wala siya naghatag sang pabor sa kay Senator Coco Pimentel kag wala man sang VIP treatment nga natabo sa kaso sang senador. Sunod sa Tiglikom, hindi matuod ang alegasyon nga nagtawag siya sa Makati Medical Center kag nangabay sa pamunuan sang hospital nga pasudlon ang asawa sang senador nga manugbata sadto nga tinion. Dugang pa ni Duque nga nagasunod siya sa mga ginapatuman nga pulisa kag hindi matuod ang mga ginaimplikar sa iya nga mga issue, partikular na ang nagkontrobersyal nga pagsulod ni Pimentel sa hospital sa piyak nga ginpaidalom ini sa quarantine kag nagpositibo pa sa COVID-19. Nadugangan naman sang 71 ang kaso sang nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas kag karon may kabilugan ng 707. Sa virtual press briefing sa Department of Health, ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga nagsaka sa 45 napatay samtang 28 naman ang naka-recover. Sa piyak nga bahin, ginapilar ni Duque sa publiko nga hindi dapat pagpakalaino ng mga frontliners sa karon nga COVID-19 pandemic kag sa baylo dapat kilalahon ng ila ginpakita nga kabaganihan. Samtang ginaugyo na naman sang Tiglikom ang ginpagawa nga statement sa Makati Medical Center nga breach of protocol bato kay Senator Coco Pimentel nga nagbayular sa quarantine protocol. Ginanunsyo ni Senator Sani Angara nga nagpositibo siya sa COVID-19. Sunod sa senador, nabato niya ang test result subong adlaw kag ginasaad nga positibo ini sa masakit. Dugang pa ni Angara nga nagbatsyag siya sang sintomas kaangay sang mild fever, ubo, sakit sang ulo kag general weakness. Ginpasiguro ni Angara nga wala na siya sa may nag-contact humalin sa nagpa-test siya sa tuong Marso 16. Nanawagan naman ang senador sa publiko nga magpangamuyo kag magbuligay agud matapna ang masakit. Sa katapusan nga balita national, ginpanginwala naman ni Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nagalatang nga report sa social media nga naka-confine ini sa hospital. Sa pahayag nga ginpagawa sang senador, wala sang dapat ikabalaka mga tawo bangod maayong iya pamatsyag kag yara lang sa ila sini nga balay nga naka-quarantine. Dugang pa sa karon ginahulat ni Marcos ang resulta sang COVID-19 test nga ginpatigayon sini sa iya. Utas sa balita, nasa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:26, detalye sa mga aton na balita international, sport kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands.
Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Baystate Health wants you to stay safe and healthy during the COVID-19 outbreak. If you are experiencing fever and cough, please call ahead to your doctor's office instead of arriving in person. To protect yourself and control the spread of the virus, avoid close contact with those who are sick. Wash your hands often with soap and water for at least 20 seconds. Avoid touching your eyes, nose, and mouth. Cover your mouth and nose when you cough and sneeze, and stay home when sick. This message is brought to you by Baystate Health. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan. Sa detalye na sa Balita International, ginpandaman sa South Korea nga ila iga-deport ang mga foreigners samtang ang ilang mga residente matubang naman sang kaso kung maglapas sang self-quarantine rules bangod sa nagapadayon nga COVID-19 pandemic. Naibalaan ginistrikto na sang South Korea ang ila entry rules para sa mga turista gikan sa mga lugar nga apektado man sang amo nga virus. Sunod kay Yoon Tae-ho, Director General for Public Health Policy, ila ipatuman ang zero tolerance para sa mga tawo nga magabiya ka magalapas sa self-isolation venue nga wala man sang lehitimo nga rason. Dugang pa ang mga foreign nationals ang i-deport samtang ang Korean citizens ang i-report naman sa kapulisan kag kakasan sang financial support nga ginahatag sang gobyerno sa mga nagapati sa 14-day quarantine. Ang mga Korean citizens nga magalapas sa amo nga mando ang mapriso sang tubtub isa ka tuig kag magabayad sang 10 million won nga penalidad. Kag sa atong balita sports, nagtaliwan sa edad nga 80 ang veteran coach nga si Aric Del Rosario bangod sa cardiac arrest. Si Del Rosario amo ang nanguna sa USD Crawling Tigers sa apat ka sunod-sunod nga UAAP Men's Basketball Championships umpisa 1993 tubtob 1996.
Base sa report, napatay ang veteran coach matapos magbatsyag sang ubo kag kabudlay sa pagginhawa. Sunod kay Jerry Ramos sang spin.ph nga si Del Rosario ang ginkuhaan sang swab test kag ginahulat pa ang resulta kung bala positibo man sa COVID-19. Si Del Rosario ang nagserbi man bilang long-time deputy kay Team Cone sa tung panahon nga yara pa siya sa Alaska team sa PBA. Kagkabahin man sa team nga nagdaog sang Grand Slam sa adtong 1996. Dugang pa siya man ang nag-coach sa Pampanga Dragons agud makuha ang pinakaunang Metropolitan Basketball Association title sa adtong 1998. Nagserbi man si Del Rosario bilang national team coach kag ginpangunahan ang men's basketball team para makuha ang gold medal sa 2003 na Southeast Asian Games. Sa ato naman nga balita entertainment, gayon pangayos ang fashion designer nga si Michael Leyva ang bulig sa aktres nga si Angel Locsin. Hagod mapalamot sa mga medical workers nga nag-aaway sa COVID-19 ang iya siniginhimo nga hazmat suits, mask kag iban pa nga personal protective equipment nga i-donate sa mga hospital. Kahapon Miyerkules, gin-share ni Leyva ang picture kaupo ng aktres kag may mga paper bags unod sa ilang mga iga-donate. Sa kada paper bags, mayara ini sa mga Bible verses. Sa post ni Leyva, yagin caption nga send over our first sets of PPEs for our heroes frontliners with our hero Darna herself, Angel Locsin. Naibaloan wala labot kay Leyva, may pila ka mga Pilipino designers ang mga nagamit sa ila talento kag manpower agud maghimo sang equipment para sa mga medical workers. Lagip na diri si Mitch Dulce, Steph Lim, Patrice Ramos Diaz, Rajo Laurel, pati ang kag Puey Quinones. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:35. Kag inyo gin pamatian ang kabugusan nga detalye sa ngaton na mga balita diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Huwebes, Marso 26, tuig 2020. Saluhat kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag inyo naman si Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!